Sa Good Vibes, 7 ka mga negrense ang napilian nga mangin kabahin sang national team sang Philippine National Volleyball Federation. Isa ka virtual press conference ang ginhiwat sini nga hapon sang PNVF kung sa diin ila ginpagwa ang mga ngalan sa mga players nga may kabahin sang national team nga magatiglawa sa pungsod sa nagkrainlain nga mga international tournaments sa hampang nga volleyball. Kabahin sang women's beach volleyball nanday Alexa Polidario, Erjane Magdato kag Jennifer Cosas. Nalakip man sa juniors boys beach volleyball kanday Alexander Iraya kag Jack o kun J-Rack de la Noche. Nadala man si Leo Orjales sa men's volleyball team. Ginpatigayo ng 3 ka adlaw nga tryout sa Subic Bay Freeport Zone sa nagligad nga Abril 28 tubtob 30. Ang national team ang magapaidalom sa 5 ka bulan nga training sa nagkalain-lain nga mga lugar sa pungsod nga pagahimuon nga isa ka training bubble. Sa amo nga press con ginunsar man ang official website sang PNVF. Suno kay PNVF President Ramon Suzara, dako ang mabulig para sa team sa mga players nga gikan sa mga probinsya kag pamatuod nga madamo sang may abilidad sa volleyball sa iban nga bahin sa pungsod. And I'm happy to to say that during the tryouts we had several players, young players in the juniors who went to the tryouts, both volleyball and beach volleyball, no? And they come from Davao, Iloilo, Bacolod. So we are so happy kasi medyo nationwide na ang tryouts ng national team. So this goes to show that there are a lot of talents in the provinces.